para sa mga headlines. Voters registration masugod na sini nga Lunes, February 12. Bacolaodiat 2024 nangin matawhay. Pagpahugot sang ban sa tricycles kag pedicabs sa national highways, ginatan-aw. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Handa ng Commission on Elections o COMELEC sa pagdagsa sa mga gusto magparehistro para makaboto sa masunod nga national and local elections. Masugod ang voters registration sini nga Lunes, February 12 tubtob September 30, halin Lunes hasta Sabado upod ang mga holidays, luwas lamang sa Huwebes kag Biyernes Santo kung Kwaresma. Bukas ang ila talatapan halin 8 a.m. tubtob 5 p.m. kag no noon break. Suno kay Jonathan Saino, Election Assistant 2 sa Iloilo City, nakaset up na sa machine ang ila opisina sa Angeles Arcade sa De Leon, Mabini Street, City proper para sa pagdagsa sang gusto magparehistro. Dugang niya mapabilin sa ila talatapan ang voters registration pero once ma-finalize na ang venue sang ila satellite registration, ila ini nga i-announce kaupod ang schedule. Kalabanan sang venues para sa satellite registration amo ang malls nga accessible sa tanan. Sa gusto magpa-register, magdala lamang sa maski ano nga valid issued government identification card, tandaan nga hindi magbato ng COMELEC sang company issued ID. Mas makabulig man kung magdala na sa registration form ang mga aplikant kag da-fill upan na para mas madasig ang proseso. Ang himuon sa aplikant ang mga magkadto lamang sa website sang COMELEC nga comelec.gov.ph o kung magkadto temprano sa opisina sang city or municipal election officers para mag-secure sang form. Ginatag man ni Saino nga bukod sa application para sa registration, nagabaton sang application ang COMELEC pareho sang applications for transfer or transfer of residence, reactivation, correction of entry kag change of status. Nangin madinalago ng 3 ka adlaw sang Bacolaodiat Festival 2024 sa siyudad sang Bacolod, humalin February 9. Suno kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, tagpamaba sang Bacolod City Police Office o kon BCPO nga natuman ang zero major crimes and related incidents nga ginmando ni Police Colonel Noel Alenio, City Director sang BCPO. Ang Bacolaodiat ang naghalin sa mga tinaga nga Bacolod kag laureate o kon Chinese phrase for celebration. Ini ang Chinese New Year celebration nga ginahiwat sang local Chinese community kaupod ang Bacolod City Government. Nagpasalamat man si Brillo sa organizers kag sa kooperasyon sa tanan para mangin matawhay kag malinong ang selebrasyon. Kampante man ang kampus ng kapulisan nga hugot ang ila preparasyon para sa katapusan sang sining magarbo nga selebrasyon sa Bacolod subong nga adlaw February 11. Ginapanawagan sang Department of the Interior and Local Government o kon DILG sa local chief executive sang 42 ka mga local government units sa probinsya sang Iloilo nga iban ang pagbiyahe sang tricycles, pedicabs kag motorized pedicabs sa national highways. Ang panawagan ni DILG Iloilo Provincial Director Engineer Carmelo F. Arbista seso sa LCEs kasunod man sang ginrelease ni Undersecretary Mario L. Iringan nga Memorandum Circular No. 195 na tuhoy diri. Suno kay Arbista nga madamo sa nagabiyahe nga tricycles kag pedicabs sa national highways hindi lamang sa outer lane kundi sa inner lane pa. Rason man sa pagbutang sa risgo sang kabuhi sang drivers kag iya mga pasahero. Ginathag man ni Arbista nga madugay na nga ginakampanya ang pagbawal sang tricycles kag pedicabs sa national highways. Particular nga nagsugod ang ining kampanya bago pa ang COVID-19 pandemic bangod nga parte ini sang road clearing program. Para kay Arbista, kada LGU ang mayara kung tan isang tricycle route plan nga nagaregulate sang pagbiyahe sang tricycle sa national roads, luwas na gid lang sang iban nga ruta ang isa ka lugar kag ginatugutan gid lamang nga mag-agi sa kilid sa national highway. Angot sini natala na ang maghiwat sugod sini nga semana sang inventory ang DILG sang LGUs nga may existing policies nga naga-implementar sa pagban sa mga tricycle sa national highways. Ang LGUs nga wala sang policies or route plan, buligan sang DILG nga maka-formulate samtang wala pa matapos ang inventory, ginatulod gini Orbista nga dapat i-implement sang kada LGU ang order. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.